Abyan na nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipapasakar, ang pastor karon sa Bai City Fellowship Baptist Church kag sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Karon sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church ang pagtililipon nagasugod alas 3 hangtod alas 5 sa hapon matag Domingo dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. So kung nara ikaw sa Dumaguete abyan, akon ikaw ginaagda sa pagpakigupod sa amon. Ginambala naton ang personalidad kag ang pribiliyo ni Simeon. Isa siya katao nga matarong sa tubangan sa mga katawhan kag siya devoted sa Dios. Giintunan man naton abyan sa isa ka segment nga ini si Simeon, isa katao nga may mga pribiliyo. Siya nakabaton sang information halin sa balang espiritu nga hindi siya mapatay tubtob nga makita niya ang manluluwas, ang Kristo, ang Mesiyas sa mga katawhan sang Israel. Ikadua, may pribiliyo siya nga nabaton man sa gyapon sa balang espiritu. Siya ginhatagan sang instruksyon nga magkadto siya dito sa templo kay masugata niya hindi lamang si Jose kag si Maria kundi ilabi na gid ang bata. And then sang nakita na niya ang bata na si Jesus, iya ini nga ginkugos kag naghatag siya sang iyang pangamuyo sang iyang pagdayaw kag sang iyang propesiya. So ari karon ang pangamuyo ni Simeon sa panahon nga siya nagakugos sang baby nga si Jesus. Siling diri sa balaan kasulatan, Luke 2:29, in the Lord, and he said, Lord, now lettest thou thy servant depart in peace according to thy word. Amoy ng meaning sang nunc dimittis, now dismiss your servant in peace according to thy word. So aton makita diri abyan nga ini si Simeon tungod kay malapit siya sa Ginoo, malapit siya sa balaan nga espiritu, nagampo siya nga pwede na siya mapatay. He prayed to depart in peace. Amo ning matudtuod nga rest in peace. Ang rest in peace abyan, description ina sa isa ka tawo nga may relasyon sa Dios, pinaagi siya pagsalig dira sa kay Kristo Jesus. So amo ini, he prayed to depart in peace. Amo na ang iyang request. Ano ang iyang rason? He saw salvation. For mine eyes have seen thy salvation. Iningalan nga Jesus ang kaulugan, si Yuba manluluwas. Si Yuba makaluwas. Ang Diyos makaluwas. So ang pamangkot abyan, sino ang imo manluluwas? Kung ikaw nagsalig sang imo reliyon, sang imo kwarta, kag sang imo maay nga buhat, imo nga ginisip nga ang imo manluluwas, ang imo reliyon, ang imo mga maayong buhat, no? Kag kung ikaw madamo sang kwarta, ginisip nimo nga ang kwarta nimo amo ang imo maluluwas.
Pero kadamo sa mga tao nga kung hambalan naton ang physical nga problema nga amo ang masakit, bisan damo sila kwarta, hindi man sila sa gihapon maluwas sang ilang kwarta. Ang salvation, abyan, ang kaluwasan, masapuan lang gid ina sa isa ka persona, kag siya amo si Ginoong Hesus. He saw salvation that it was personified in Jesus. He saw salvation that it was prepared for all people, which thou hast prepared before the face of all people. Abyan, ang kaluwasan hindi lang para sa mga rasa sang mga tao, tanan nga mga rasa sang tao, kundi ang kaluwasan para man sa tanan nga mga tao. Diri sa versikulo 32, ano karon ang mabaton sang mga hintil? Siling diri, guidance or light for the Gentiles. A light to lighten the Gentiles. Ang mga tao tungod sa ilang mga sala, nadulman ang ilang panguna-una. Tungod sa ilang mga sala, hanap o kung hindi nila mahangpan ang mga kamaturan diri sa Balang Kasulatan. Ang tao nga wala sang kahigyunan nga maghinulsol tungod kay gipatig-an niyang iyang kasing-kasing, wala magsalig sa kay Ginoong Hesus, ina nga tao hindi makabaton sang kapawa alin sa atong Ginoo. Ini bala nga si Ginoong Hesus nagsiling, I am the light of the world. He who believes in me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. John 8:12. So, may kahigyunan ang mga hintil nga makakita sang manluluwas, ang kapawa, ang kasanag, ang suga nga amo si Ginoong Hesus sa sining madulong nga kalibutan tungod sang sala. Ano naman karon ang preparar sang Ginoo para sa mga katawhan sang Israel? In the glory of thy people Israel. You know, ang Israel subong nga isa ka pungsod, subong nga grupo sa mga katawhan. Madamo sila sang na-contribute sa kalibutan, sa medisina, sa technology, sa agriculture, sa horticulture. Madamo nga mga inventions kag mga discoveries nga ginagamit sa makatawan sa bug-os ng kalibutan, nga nadiskubrihan, na imbintuhan sang mga Hudiyo, sa mga Israelites. So aton makita abyan nga ang Ginoo may ara siyang ginpili nga mga katawhan sa diin iya ibubo, iya ipahayag bisan pa ang mga prinsipyo kag kasuguan sa siyensya nga kon madiskubrihan kagamiton ini magaresulta sa mga discoveries kag dugang pa nga mga invention. Ang himaya sa mga katawhan sa Israel hindi lang sa ilang mga discoveries kundi sa ilang deliverer nga mo si Ginoong Hesukristo. Hindi lang tungod sa ila ginatawag naton nga mga inventions, kundi sa sining manluluwas kag redeemer nga amo si Ginoong Hesus. Now, ano karon ang reaksyon ni Jose kag ni Maria? Siling sa verse 33, they marveled at the words that were spoken,
of Jesus na tingala sila. They were amazed. They wondered. They marveled. Ron, aton makita sa ika-4 ang propesiya ni Simeon para sa iban kag para man sa kay Maria. Diri sa versikulo 34 to kag 35 ari diri ang prophecy sang pagpakamayo. And Simeon blessed them. Ining mag-asawa nga si Jose kag si Maria. Ginhatag man ang propesiya sang burden. Ano nang burden? He will reveal the sinfulness of people. And said unto Mary his mother, Behold, this child, meaning Jesus, is set for the fall and rising again of many in Israel, and for a sign which shall be spoken against. Now, si Ginoong Hesus, amo ang magapahayag sang kahigko kag sang pagkamakasasala sa mga katawan. Kaya mo niyo, dira nimo madiskubrihan ang kasiri sang kaitom kung sa tupad sina may maputi. So tungod kay maputi, putli, matarong kagbalaan si Ginoong Hesus, ang mga tao nga makasasala, makatupad sa iya, makakilala na sila guilty sa ila mga sala. He will reveal the sinfulness of people. Then He will reveal also the sin of Mary, the sorrow of Mary. Yea, a sword shall pierce thy own soul also, that the thoughts of many hearts may be revealed. So, aton makita nga ang presensya ni Ginoong Hesus sa ila panimalay nagahatag sang realization sa kay Maria nga siya may kakulangan. Ang presensya ni Ginoong Hesus sa ilang panimalay magadulot sa ginatuwag kasubo tungod kay siya subong nga iloy na kay balo nga ini si Ginoong Hesus magpakamatay para sa sala sa makatawan sa kalibutan. Pero kay ini si Maria, siling sang Balad Kasulatan, iya lang nga ginatago ang iya mga nibaluan. Inang phrase, and she pondered all these things in her heart. Wala siya kapanugid. Kag iya lang na ginahuna-una, iya ginapamalandungan ang tagna sa manugtunda na nungod sa iya ibusong nga bata. Kag nanungod man sang iya maeksperiensyan subong nga iloy sa panahon nga ginaaway siya sang mga bata. Kag bisan pa gani sa iya mga manghod. Di bala? Sa John chapter 7, 1 up to 5, imo mabasa nga ang mga utod ni Ginoong Hesus dito sa kay Maria nagalango-lango sa iya. So He will reveal also the sorrow of Mary. Jesus Christ revealed that Jews like Gentiles were under sin and would suffer punishment for their sin like the Gentiles. So amo ini abyan ang bahin sa pangamuyo ni Simeon sa tapos nga siya nakabaton kag naka-experience sang mga privileges. Si Simeon naghatag man sang prophecy na nungod sa bata nga si Jesus, prophecy na nungod man sa kay Maria. Okay? Kabay pakuntani nga nakilala naton si Simeon kag pinaagi sini
mas nakilala pagid naton si Maria kag si Ginoong Hesus. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo balaan nga pulong. Tuloy kami karon na magbaton sa sini nga mga kamatuoran nga si Ginoong Hesus amo ang maluluwas gid sang mga katawhan sa kalibutan. Salamat sa sini nga kapawa, kasanag, ihibalo, kag paghango. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kabay pa. Abiyan salamat gid sa imo nga pagpamati sa sining istasyonan sang radyo nga naga-replay sa sining aton segment karon. Temprano naton ini nga gin-record tungod kay may mga trabaho man kita nga pagabuhaton sa sining adlaw. May God bless us all. Thank you.